Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:46. This time check is brought to you by Check is brought to you by Tunay na sa tibay, may tagumpay. Mag-Bear Brand. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinari na kita sang panahon mga kaksyon, pero medyo masako pang aton sining provincial disaster management and program division. Balikan talang karon no? Kontrol tawhay na, pero sa pinakaulihing balita kon lakat sang panahon ang pagahambalan ining si Typhoon Kamuri ang ginalauman mga kaksyon nga magasulod na no diri sa pungsod Pilipinas sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado sang gabi hindi gani sa Domingo sang kagahon. Kag kon ini siya ang makasulod na makaksyon pagangalanan ini nga si Tisoy. Sige, balikan tanay karon pinaka-latest tina no Sabado sang gabi kon Domingo sang kagahon ginalauman ang pagsulod na sa Philippine Area of Responsibility ining si bagyong pagangalanan nga si Tisoy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Sa aton sini nga mga utod dira nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasubahan kagapakisan. Alerto lang 24/7. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Subong nga adlaw, Huwebes kita, Nobyembre 28, 2019. Naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Bukas sama ng aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direction radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dira, follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, subong gabing aton sini pamangkot, simple gid lamang. Ang SEA Games Ayhan nga gin-host karon sang pungsod Pilipinas. May ara gid man bala sang dako nga nakulimbat diri ang mga opisyal. Nga daw kadamo gid kapalpakan. Even daw nga tisubong daw nagbalik na normal daw okay na, pero tinagligad tong adlaw daw kadamo gid sang problema. Sige inyo sa opinion abi i-type dira sa inyo sa mga cellphones kay padala sa 0938225517. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Sa kinandan onboard na ini sa Aksyon Brian Morden of the Nakita Top 9 ang takna siri nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Pero antes ang tanan. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Ari sa aton nga linya si Sir Dave Kuahaw para sa lakat sang panahon. Sir Dave, may gabi. Yes, Sir Brian. Mayong gabi si Sir Brian kag sa talang tagpalamati sa sining istasyon. So, yaring atong lakat sang panahon, Nobyembre 28 tuig 2019. Ang may ara kita sang active nga tropical cyclone outside sang par o kon bagyo
Ngalan niya si Typhoon Kamori. Kamori means sa Japan, isa ni siya ka-crown. Si Kamori, ginabana mga 1,425 kilometers east of Visayas. Siya may coordinates nga 12.7 degrees north and 138.5 degrees east. Ang bagyong si Kamori may kabaskugon sang 130 km per ora malapit sa sentro, kag may pagmadlo sang 160 km per ora. Si Kamori ginabana gagiyo pa northwest sa kadasigon sang 10 km per ora. Samtang northeast monsoon, padayon niya nag-apekto sa northern kag central Luzon. Ang Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, kag probinsya sang Aurora, ilakip man ang Quezon, makaagom sa magalumo na kalangitan kag ginipugapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan dala sang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag iban nga bahin sang pugsod orang iban nga bahin sang Luzon, maka-eksperyensya naman sa kasarangan tubtob magulugal-umo na kalangitan kag ginipugapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan dala man sang northeast monsoon. Ang Visayas kag ang Mindanao makaagom sang kasarangan tubtob magulugal-umo na kalangitan kag ginipugapdan sang laptang pagtupa sang ulan dala naman niya sang localized thunderstorm. So ang Negros Occidental ilkip na syudad sang Bacolod makaagom man sang magulugal-umo na kalangitan kag ginipugapdan man sang laptang pagtupa sang ulan. Sarangan tubtob may umalagi nga pagbumadlos nga huyop sang hangin nagikan sa namin na nasidlangan naga-impluwensya sa kabugasan sang probinsya. Kadagatan sang probinsya mangin kasarangan tubtob makanikanay Sir Bry. Daw nakitaan ko ni Sir Dave Sabado sa gabi or Domingo sa gabing posible nga pag sulod niya sa area Sir Dave, ano? Ang aton forecast siya Sir Bry, si Kamori gina-forecast naton nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility between Saturday evening and then Sunday, no, December 1 morning. Magsulod niya sa aton nga par, ngalan niya siya si Tisoy. Aha. Si Tisoy ika-20 na nga nagsulod sa aton nga bagyo sa 2019. So ini siya, maga-lift ni siya, kung magsulod na siya sa aton nga par, maka-experience siya kita ni sa mga storm signal, ginalift ni doon ang storm signal niya. Kaga ang aton nga ginalantaw diri ang forecast position naton sa iya by tomorrow morning mga November 29, 2019 at 1,545 kilometers east of southern Luzon, Bira, Catanduanes, Gua, Japon sa aton nga par. Saturday morning, November 30, 2019, 1,045 or 415 kilometers east southern Luzon, Bira, Catanduanes, amat-amat pasulod sa aton nga par, Sir Bry. I see. Pero ini siya, Sir Dave, may dapat kita nga kahangawaan abi in advance? Yes, Sir Bry. Kaya tungod sang iyang kadako sang iyang rain radius, kung malantaw na ito ng aton di nga satellite and surface data, once nga sumulod niya sa aton nga par, mag-amat-amat siya pasulod or pagka December 2, kaya ginalantaw natin mag-landfall niya sa December 4. Yes, aha. So, December 2, maka-experience kita posible ini-forecast nato na basi maka-experience kita or maka-experience kita sa storm signal number 1 ilabi na gid sa northern part. I see. Diri sa aton sa Negros Occidental. Yes, sir. I see. Kabay pa nga matunaw ini sa mas temprano, ano? Ay, hindi na ni sa guro, Sir Bray. why Matunaw na kay chance, naga-build up siya gani, Sir Bray. Daw nagkakusog sa ganit ko no, according Yes, sa national in to. fact, kaya kahapon, isa lang ni siya ka tropical storm. So, nagihimo siya nga typhoon. I see. Naghinay ang dalagan and then nag-build up siya. Same time, nagihimo na siya nga typhoon. So, dako ni siya nga dako, Sir Bray. Kaga, ang iyang inidala, more rains ni sa Sir Bray. I see. Sige, bulabantayan. Tani, Sir Dave, salamat. Maing gabi. Thank you, sir. Kag may gabi. Yes, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Bulabantayan tagini sa mga Disyembre 1, 2, 3 kag 4, no? May posibilidad nga ang Bacolod kag Negros Occidental may tsansa nga mag-igo diri sa signal number 1. May man nga kuana naibalaan naton sa mas temprano ang mga utod naton dira nga mga puloy anyo medyo huyang nang inyo sini mga atop dira daw medyo hapos paliron sang hangin. Anyo sini nga balay sa nabukid nga porsyon bisan diri pa sa syudad bulubantingin nyo na da. Butang-butangin nyo sa laki-laki na mas temprano pa kay makusog-kusog ang hangin niya kag makusog-kusog man ang bu-bu sang ulan. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa idalom sang Taytay higad sang Baybay sa kilid sang Kasubaan kag Kabakyasan dira alerto gid kamo no sa sina nga mga inadlaw kag bisan pa kani sa matag adlaw nga tanan. Alerto 24/7. Aksyon! Aksyon! Radio! Diri na kita maka-aksyon sa aton sini mga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang nga gabi. Mao na no maning katabo karon sa Bacolod kag Negros Occidental man
daw 3 na ni ka aga iyahong grabe ka mga dalagko sang insidente diri sa aton. Martes ang aga sang nagluntad ang sunog dira sa may Gonzaga sining Haba Pension House, anom ang nagkalamatay. Kahapon ya isa ka miyembro sang LGBT ang nasapuan patay sa barangay Takuling. Kainasang aga naman aksyon Nelso, sunog naman sa barangay 2. May pila ka mapuloyan nga nasunog kinasang aga man gihapon, isa diri patay. 5 ka tuig siniyo na patay sining sunog kinasang aga na ano man iman. Kag-ari pagid ang isa ka grabe man nga insidente nga tutukan tapagid subong nga gabi ining pagkasapos ang 5 ka tuig nga bata nga babayi. Una nga nabatian balita diri sa Aksyon Radyo Bacolod kay nasang udto sa kilid sang suba dira sa may barangay Miranda, Banwasang Pontevedra. Ngayon siya ang napatay paagi sa pagkuga kaginlumsan sa suba pagkatapos gindaskan pa sa matig-a nga bagay ang kinatawo sang 5 ka tuig nga bata nga babayi. Ang suspitsado tiya sang biktima. Aksyon! Radio! Samtang sa nambal ko nasunog kinasang aga, patay diring isa man ka 5 ka tuig nga bata mano diri sa barangay 2. Ay nano maning gakatabo dis palibot ta, no? And sa iban nga balita karon tutukan tapagid pag-upgrade iya sang 4 ka mga district hospital sa Negros Occidental, aprobahan sang Local Health Board. Dapat lang, no? DBM naghatag sang 23 milyones pesos nga pundo para sa rehabilitasyon sa Bacolod Public Plaza. Dito na rehab naman ang plaza na do 10 milyones manabutang di rehab pagidiwan. Karamo sang pwede naton gastuhan sining mga pundo des gobyerno. Ang plaza ganistaran lang sa mga kaplog da. Ang plaza ganito ganistaran lang na sa mga daw hindi man nun. Ay naano man ang sitwasyon. Pobra nyo bang kwan? Merkados Bacolod di. Ay naano man nga daw kalayo sa mga timing ta. Sa iban nga balita lokal, Vice Mayor Elcid Familiaran nagsuwestyon nga magbalay sang ordinansa. Kung magbalay sang ordinansa nga kinahanglan maproseso ang business permit tubtob sa 2 iya ka bulan. Okay, ibantod no, ongoing iya ang process ang ila sining mga business permit. Ang iban taglabot na isa ka tuig ka process pero naganegosyo na. Amo ni yung problema gid no. On process pero padayon na negosyo. Tanay ko on process, bala siradaan na lang niyang negosyo, anay kiga process pa man. Hasta matapos lang isa ka tuig ka process nga po. Mga langit. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sige, balikan ko na karong balita lokal humanda. Kamuda sa aton matag palamatike plus tarta na. Hintok-hintukan ko lang yung balita sa nasyonal. Kaya ang baldiri sa Department of National Defense mga kaksyon nga medyo may ara sang kahangawa subong ang publiko sining pagkuha sang China sang 40% nga share sa National Grid Corporation of the Philippines mga kaksyon. O kon ginatawag nga NGCP. Amo ni nagka-supply sa aton sang kuryente diri sa Central Negros Electric Cooperative. Ano pa nga aton nga kooperatiba des Negros, Noseco. Amo ning National Grid Corporation of the Philippines. So 40% diri nga shares halin iya sa pungsod kon ginauyatan sang pungsod China. Ano nga nakakulbaan diri sang DND? Ang ginakakulbaan diri sang DND kag National Intelligence Coordinating Agency. Amo iya ang security matter diri sa pungsod Pilipinas. But according iya sang CEO, sining nasambit iya nga NGCP, wala dapat sang kakulbaan kay nga man mayara man sila sa mga agreement diri, may nistoryahan man sila nga diri lang kita sa shares, why na kita kung hindi na dapat manghilabot ba kung ano mga seguridad diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon! Radio! Pero ang Malacanang may plano sini posible. Labi na gid ang DND, ang Department of National Defense nagpalayag nga dapat ilo imbestigahan man ini hatagan ini sang panahon. Solito naton seguridad sang pungsod ang nakataya diri. Puro gidya China no? Na puro China. Basi pila kadlaw mangin matuod tugod mga probinsya na sa China kita. Samtang sa iban nga balita maka-aksyon according ya kay acting PNP Chief Lieutenant General Archie Francisco Gamboa,
nga nagamat-amat naging man kuno kadula kag usdang ang mga drug personalities and drug lords diri sa pungsod Pilipinas ini matapos madakpan ang isa ka laboratorio didto sa Makati City tinalikdan nga adlaw nga nakuhaan sang indi hamak iya nga shabu 2.6 bilyones pesos. Inikono preparation sa SEA Games kuno we don't know kun nga siyempre damo tawo negosyo kuno naman lang diba si amoring ginapalaptag man diri sa pungsod Pilipinas ining laboratorio duman ni nakuhaan bla. So kay nadakpan ang tatlo diri ka high value target according iya kay Gamboa sa amat-amat na gid man nga nag-down ang aton sini nga mga drug lords ang aton sini nga mga negosyante sa illegal nga droga diri sa pungsod Pilipinas. Pero hindi nila matumbok kung iniblahalin sa China ang iban nga mga supply aside sa nadakpan to sa Makati to, hindi nila mapalayag sang PNP. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Ang iban nga balita sa nasyonal ining wala untat nga balbalanay karon sa ginatawag naton Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee o kung ginatawag nga PISGOC kag subong sa pila ka mga kritiko. Kini may angot sa ginaligar kapalpakan sang pag-host sang Pilipinas sa pila ka nagligad nga adlaw nga ang mga atleta sa iban nga pungsod na huy-an kita. Kaya ito balang nagtulog sa airport, wala sa lakyan, na food poison ang iman, ginpakaon sang itlog ka kikyam, kikyam. Pero ang kikyam galito, hindi kay kikyam gin ato, do manok man to kuno ginlukot-lukot, butangan to bala sang kwan, sang harina. Galing kiti kadamo, ganyan sang mga madasig kamot kang maglitrato, pagkatapos i-posting sa social media, himuon nga balita, kiti guba ang Pilipinas. Pero ti according iya makaksyon sang Malacanang, padayon sa gihapon ang investigation, sikreto lang, bisa nagapadayon ining SEA Games kini, labi na pagbukas ini sa Nobyembre 30, magkatapos Disyembre 11, kag sunod naman diri iya sa PISGOC, siya handa kami nga mag-upod sa naman nga investigation para mapamatud-an ang aligar nga kapalpakan sang organizing committee. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Hambal pa diri sa taga-PISGOC gariyo nga mga opisyal siya lipay kami ganing imbestigahan para mabusisian man dira kung sino nagapalapta sa mga peke nga mga information. Sa iban nga balita sa nasyonal makaksyon, grabe man ang isa ka puliso dito sa Misamis Oriental. Ginhimo niya nga shield o kon panaming ang iya siningalawas agod nga hindi magkalaigo ang mas madamo pa nga mga individual. Matapos may isa ka persona nga nagran aboko sa isa ka buluthuan ng alas 11 kaina, nagabitbit iya sang granada, boportiman. So nagtawag sang pulis, pag-abot sang pulis ining suspect, nagasagi kabato sa pulis, dinumog, hasta ang bomba o kon ang granada lumupok. Ginhimo panaming sang pulis kaugalingon niya siya patay. May 11 nga mga pilason nga mga estudyante, pero mas damo ang wala nagkalamatay bangod sa ginhimo sining nasambit nga pulis mga kaksyon. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Pero manoti, apisar tod nga manginhiro siya or nanginhiro siya sa mga estudyante kagiban pa, pero dula man kabuhi niya. Amo na yang risgo sang isa ka miyembro sang PNP nga mayara sang ginatawag ang trabaho gidlang. Sa iban nga balita makaksyon sa nasyonal, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. lasay 5 makaksyon, basi kibot ka mo Tukar-tukar lang ko multong bakla. Kabalo ka sunod diri kay Attorney Salvador Panilo mga kaksyon. Siya ining wala untat balang drug war, world war sa tunga ni Vice President Leni Robredo kag Attorney Salvador Panilo kag iban pa nga mga opisyal sang gobyerno under Duterte administration. Pero ambal ni Kwan, ambal ni Robredo sa pila kadlaw ibuyagyag ko gid. Iring ginatawag naton mga natipon ko nga mga information angot iya sa legal nga droga diri sa pungsod Pilipinas.
Ambal ni Panilo siya. Nagahimo subong sang multo. Siya nagahimo subong sang morto. Or magahimo palang sang morto, si Robredo, sa pagpalayag sining irregularidad sa anti-drug campaign ni Presidente Rodrigo Duterte. Ambal niya mortong ginahimo niya, ha? Siya siguraduhon niya lang ganyan, may ibuyagyag siya kung waay ganit, iway man eh. Siya kung may aragin man siya sang ginauyatan, tingabi din siya nga asubong pa'y hambal, dapat sa nagligad pa ginwasag yan na. Ting tawag niya siya morto ang ginahimo ni Robredo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Siya basi bala pa fabricated balang nga mga balita, basi drawing balang ina, proti hulaton tayo kay basi bala kon may ara man tod sang ginauyatan nga ebidensya bala si Robredo kag magsala man espiritu sang administrasyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:07 na Action Radio Philippine Standard Time. Kama naga-monitor gihapon diri sa Action Firing Live with Action Brian Morden. Diri kita sa dalagko nga balita sa lokal. Kaina sang aga personally ginpadulungan sa inyo sini alagad ang Barangay Miranda, Banwa sang Pontevedra, agod nga tutukan ining isa ka makasilidni naman nga hitabo sa isa iya ka 5 ka tuig nga bata nga babayi nga nasapuan patay na sa kilid sang suba, mga 500 metros ang kalayuon o kung tunga sa kilometro rather ang kalayuon sini sa ila sini Puloyan. Base sa aton sini pagpulo pamangkot didto sa mga tawo sa area kag mismo ang himata sining biktima. Kahapon nga adlaw ining nasambit nga 5 ka tuig ang nagapulupungko dira sa ila sini Puloyan kag nagalululantaw sang TV. Ang suspect nga tiya ara man na nagapungko dira, no? Ang ining suspect nga ini dira man nagapuyo sa sina nga Puloyan. Kag dinaanad naman lang sila blang ati, permi sila nagaupod, permi naga-istoryahanay, ining 5 ka tuig nga biktima kag ang suspect nga nagaedad na sang di pagid sigurado 23 ini kon 24. Dalaga ini kag may hitsura, ha? May personalidad ini, maputi nga babayi. Ag matawag naton blang may ara sang beauty, no? Ang ining suspect nga ini. So kahapon nga adlaw, ining bata ga eskwela sa aga kay kinder ini mo, no? Kinder ini siya. Kun hapon wala klase. Masami nga ginahimo sang mga girikanan, dira mala na siya sa ilang nga Puloyan kiti nagatrabaho, abi nagalakad nga pangita sang kinawala, ining nasambit iya nga pamilya. I'm sorry nga hindi to na mention diri ang exact nga place nila dira sa Miranda. And ang mga ngalan sang victim and suspect kag ang pamilya. Bangod kiti ginarespeto na nato ni sila, bangod sa ila sining huol nga ginabatsyag sa sinimat tiniyon. According ya sa aton interview kay inatong lolo, no? Step lolo sining biktima. Kahapon mga launa imedya kon 2:00, hindi lang matumbok ang time. Naglakat ining tiya kag ining 5 ka tuig. Ginhagad nga magpadulong sa suba. Pero tingala man ko gani kay ang suba layo sa ila balay, kon gusto nin magligo-ligo sa uluunhan lang sa ila Puloyan, may baybay man gani mo. Dito sa suba to, ligwin katama, way isang panimalay, puro hilamon, may mga bakante pag nga lugar nga imo sini agyan. So naglakat ining duha ang tiya kag ang 5 ka tuig. Mga 2:00, launa 2:00 dira nga mga oras. Pagka 3:00 mga kaksyon, nagbalik ining tiya. Pagbalik sang tiya, nagpanghinaw ini siya. Dira sa bubon, timba sa tubang sang ila Puloyan. Tiara malang ila sini pamilya, pero wala to gin mind nila kung ano bing natabo sa 5 ka tuig. Kag daway man lang sila nagsapak, hindi ko usual man lang mo na pirmi. Tiway na sila nagsapak man, nagabot ining biktima kon suspect nga ini. Mga 3:00 ang takna sang hapon. Now, nabalaka na mga kaksyon ang ginikanan paglabot sa oras nga mga dira na mga 5, 6
Kaya nga ang 5 ka tuig, way nakita Sa mga lugar nga dira masami nagalagaw-lagaw ining 5 ka tuig, wala tong bata nga ini. So didto na nga nagkaran-karan ang mga ginikanan pamilya nagpadulong sa barangay officials, nagpablatter dira mismo sa barangay officials, kag ang mga miyembro sang BIPAT, Barangay Peacekeeping Action Team, nagbulig na sang pagpangita sining nasambit nga biktima. During the time na ginapangita nila, ang tiya nga suspect, ara man lang. Tigin pamangkot nila din ang imo hinablos, kay upod man kamo kaina. Tiyang sabat sining suspect nga ini, siya nagasunod ba lang to siya sa akon sa likod ko, nga nagapapuli kami ni. Siya ti pagabot ko, di way man lang ko nag-mind na kundin siya, kay nagasunod ba lang to sa akon. So, amo tong sabat sining nasambit iyang suspect. Hala pangita kag pangita hasta nga may nakasugid nga pinaka-last nga nakitaan ginauyatan sang suspect ang iyang nga hinablos nga nagalakat padulong didto sa suba nga ini. So gintinguhaan kag ginkaduan sang grupo didto nila kag nasapuan ining 5 anyos o 5 ka tuig nga bata nga babayi nga nagakayaon kag ang ulo niya ara sa tubig, ang katunga sang lawas ara sa mala, mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero inaya sa mga alas 9 sang gabi, no? So kung sumahon ginaton mga alas 3 nakabalik na ang suspect sa ilang puloyan, so tapos na to himo ang krimen. Las 3, las 4, las 5, las 6, las 7, las 8, las 9, mga 6 na kaoras ang nakaligad sang nahimo niya ang krimen, mga kaksyon. Kung nakita nila, ato, gindala nila pauli sa ila puloyan ang biktima, sa kilid sang ila puloyan, may arasang daw gamay nga lulamisa, try pa nila nga i-pump ang bata, kay basi pa naman, pero wala na gid nakasurvive, kag ini ang napatay. Sang sina mismo nga gabi, ang suspect, nagapulupong ko, malanda kay nagalantaw-lantaw siya hinablos. Nga daw wala lang, daw subay na siya kabalo, nga tinablos siya patay na, nga siya man ang nagpatay. Pero ang pamilya tinagaduda na, no? Ang pamilya nagaduda na nga siya gid ang suspect. That's why ang ginhimo nila, nga ara ining suspect sa sulod sang puloyan, wala nila ni inigin pagwa pa. Ginsirad-ana nila para masigurado nga hindi ini siya makapalagyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Pag-abot sang kapulisan, gindala ining bangkay, kag gilayon man nga gindala ining suspect. Kag preso na karon dira sa custodial facility sang Pontevedra PNP. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Now, ano iya ang investigation sang Pontevedra PNP? Na-interview naton diri face-to-face kay na si Police Captain Darrell or John Darrell Nigos. Ito to kung correct ka, kung sining ngalan siya, no? And ang investigation nagagwa nga ang bata mga kaksyon gin kuga ini, no? Base iya sa pag-check sang doktor, ang bata gin kuga, pagkatapos nga gin kuga ini, napatay pagid ini siya sa ginatawag lumos. So meaning, gin kuga kag gin lumos. Ano pagid ang pinakalala diri nga sitwasyon? Kay ang bata mga kaksyon, may ara sang laceration sa iya sini nga kinatawo. That's why ang unang information kay ina nga ini siya ang nahimuslan man. Pero based iya sa medical legal, ang kinatawo sang bata ginpasudlan sang matiga nga bagay. So ang ginkamatyan gid sang bata kuga kag lumos. Kag tuslok pa, gindaskan sa matiga nga bagay ang iya sini kinatawo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ipabati ko na lang sa inyo nga aton sining interview with Police Captain Nigos Magkaksyon, ang
Happy iya sang Pontevedra PNP nga amo makasay sa dugang sini. Sir, sa Action Radio po, sir, ano pinaka-investigation po dito sa case na nangyari kahapon? Sir, sa investigation namin, upon seeing to it na may choking and drowning incident na nag-transpire, chinek rin namin ang medical legal niya kay Dr. Solwaga and nakita namin na aside from choking and drowning incident na nangyari, meron din pong mauling and at the same time, there was a sexual abuse because upon checking po ng kanyang private organ, there was a laceration, severe laceration. Wherein, chinek din namin ang statement ng suspect and at the same time, ang evidence na nag-gather namin, ang underwear is ginamit ng suspect para ipasok sa private organ ng biktima. And other findings of the medical legal was meron pong mga nakitang multiple abrasion on his right neck, on her abdomen, and sa anterior chest niya, causing na may ginamit po na pointed material sa bata. Okay. Sir, kasi doon kanina, yung mga revelations na nakuha namin, of course, doon sa family, sa area mismo. But sa inyong pagtanong ko doon sa suspect na nahuli na, ano bang pumasok sa mind niya, bakit niya nagawa niya? Upon sa statement, nakita namin unang-una depression. What caused the depressed a person? Nakita namin na may galit siya. May nakita na rin namin na gusto niyang bumawi, revenge. Kasi ang rason niya is bakit parating pinapagalitan siya na ang anak ng kapatid niya hindi niya magawang pagalitan. So, nagkaroon ng inggit, galit, and of course, to make revenge also siguro doon sa kapatid niya or doon sa bata dahil sa inggit. I see. So meaning, sometimes daw ay inaaway siya ng victim, parang ganun po. Kung inaaway siya ng victim, nasa family na po yun, kung ano pong kanila, interpretation nila. But upon our interpretation is the suspect is not mentally ill or wala pong mental incapacity for the reason na nakomit niya ang krimen at alam niya kung ano ang nangyari. At alam niya rin kung paano sirain ang ebidensya. So mga sinasabi doon sa area na posible baka may nervous breakdown siya, anong pagtingin niyo po? When we say nervous breakdown, it is not a nervous breakdown kasi kung nervous breakdown, hindi niya kayang sirain po ang mga ebidensya. Katulad ng pagkuha ng underwear, paglagay ng ginbuno sa liog, tapos idro-drone mo. Kaso wala po eh. Hindi po continuous yung, kumbaga, nagawa niyang sirain yung first act niya kasi gumawa siya ng second act niya against sa victim. So talagang planado yung ginawa niya? Nagawa niya pong planuhin kung ano yung magiging may tatago niya doon sa first action niya. And at the same time, bakit niya nagawang sabihin sa kapatid niya mismo na siya nagawa kung mentally ill siya? So doon sa yung anong pinasok niya doon sa ari ng bata? May Bali, bagay ba or yung she used her finger wrapping the underwear to her finger and inserted to the private organ of the victim. Balikan na po natin doon, droning na lumos. Anong ginawa niya? Hinawakan yung leeg? Pagkatapos anong ginawa, sir? Chinoke niya po yung bata, hawak sa leeg, then gina-drone sa may tubig. Sa tubig. Ano ba? Nakatihaya or siya, yung bata? Nakahapa. Nakahapa? Nakahapa. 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 Pero yung nakitang bata, nakatihaya na, according to them? According to them, sir, nakatihaya na Pero whether nakatihaya or nakahapa ang subject po, sir, ang cause ng pagkamatay niya first place is the choke and the drone. Medyo yung babae kasi mas layo talaga yung pwersa niya sa bata, The suspect is 23 years old and ang victim is only kindergarten 5 years old. So sir, talagang inako niya walang ibang kasama? Wala po sa statement niya. And we are having a case study kung meron pang ibang foul play na nakikita pero wala naman na pong iba. And we searched the area for other footprints. Ang nakikita na lang namin na footprints
is yung footprints po ng mga nag-search doon sa area. Ay, okay. Yun yung sinabi niyo po kanina na malabong may mental problem siya because sinabi niya po sa akin na in-insert niya yung finger niya para malinlang yung investigation. Yeah. Parang ganun. Sir, yung pinaka-point mo doon, sir. Yes, sir. So, he's trying to destroy our investigation na akala niya hindi namin malalaman. Ayun. Because if there's a rape case na laceration within 5 years old, iba pong laceration, hindi po totally severe yun na magbubuka kung hindi yung doon lang. I see. Kung private organ din po ang gagawin. Yung suspect ba, sir, mayroong record dito na involved sa iba't ibang krimen? May ginawa ba before? Illegal Ang drugs? suspect po is hindi po na-involve sa illegal drugs. Wala rin po sa the drug list namin. And if in any case to solve those problems, we can request for drug test para sa kanya po. So, sir, na-file na yung kaso or anong situation pa? We are going to file this afternoon. Bali, inyagaw pa namin, sir. Kaya bago lang kagawa po ang result ng medical legal. So, anong case ito, sir? We'll see to it na homicide ang first, pero nung nakita namin ang result, we'll try na may mas mabigat po pong case na i-file sa kanya. How about the insertion of... Yeah, we'll also titingnan namin kung may makapasok sa rape case po. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Inamak aksyon ang investigation sang Pontevedra PNP siring nasambit iyang krimen. So masakit amako mo na kog omnong bata pagkatapos kuga gin kwanya gin sagiya kanuno ang ulo ang guya didto iya sa tubig mismo sang suba nga ato kag sa nakita niya nga ini ang lupaypay na kag gawaay na nagaginhawa ang ginhimo sining suspect mga kaksyon ginuba niya ang shorts kag panty sang bata kag ginpasulod ang iya sining nga tudlo. Anong rason nga gintudlo niya o kung ginsulod yung tudlo niya? Amal niya siya gusto ko patalangon ang investigador nga ginhimuslan ang bata para hindi siya matudlo nga siyang suspect. So, ang pamilya mismo, syempre, manghuna-huna kung sino nag-rape sa bata nila. Di kung tulog kong tagid, mayara sa nagambang nga basi may diferensya ni sa huna-huna. Kaya kung kisa do tulala, ini siya. Pero kung hambal ni Nigos ang polis, siya kung may mental problem, ang isa ka suspect, like sining nasambit nga babayeng tiya niya, hindi ni siya kabalo maghimo sang krimen nga patalangon ang mga investigador. Nag-gets ng bot silingon, siya kung may problema ni siya sa utok, may himo niya pa to nga himo-himo ng paghilabot sang kinatawo sang bata para patalangon yung investigasyon sang polis. So meaning, planado ang yasining nga pagpatay kag ara siya sa husto nga panimuot. Pertino, and ano ang rason gid kung nga agin patay sining tiya ang iya sining nga hinablos? Kay na interview manaton ato bangay kami nga duha ara siya sa sulod sang custodial facility. Ang ini nga babayi pag sulod ko to nagahapa-hapa malanga daw sa way lang sa natabo sa kabuhi ya. Dato balang way lang may napatay sa pamilya niya, hinablos niya pang suod, kag nang hinablos nga buo. Kada way lang siya, dato blang way kulabot na. Dabla. Susunod sa iya, may genocide rin katabo. Tapos daw pirmi siya kuno ginayaw-yaw sang bata nga ini, ginahaboy siya kuno na matig mga bagay. Duay man lang ginasapak man sa gidikanan. Ang sabat niya liwat-liwat, inconsistent mga sabat niya, hindi gid consistent ABK na. Pero timichindihan ta, maybe siguro pakita lang siya nga okay lang, pero deep inside hindi okay. Kaya ara siya sa sulod sang prisuhan na mismo, mga kaksyon, Pinakasimple nga rason sang sining suspect, nga pirme siya kuno, ginaaway-away sang 5 katuig, ti 5 katuig, patulan mo iya. Kaya nagsulod sa utok niya, nga patsyon ini, patsyon ini. Now, magluwas sining pagpatay niya sa 5 years old.
May mga nagalagaw pa tong information kay naking kapitan sang Miranda na interview naton. Nga nagligad, ti na may ginmartilyo man ni siya. Nga iya sa nga boyfriend, mga kaksyon, we don't know kung anong sitwasyon. Basta, amo na ang natabo sa pagpatay sa ning 5 ka tuig. I-replay ko sa inyong interview naton sa iya, mga kaksyon, para at least mabatian nyo. Pero ma-flash report lang ko kadali ha. May flash report ang aton sa ni Patrol, dali gid lang. Hulatan nyo lang kay i-replay ko gini sa inyo karon dugay-dugay. Aring Patrol na ito, Action Jan, may gabi. Bugasan barangay Mansiringan, hindi rin naman sa sarad sa Bacolod may angot rin sa mga operation ng patigay naman karon nga gabi sa mga kapulisan. Police Station number 7 of Siambray. Second time for today. Ang una kay na, rather third time gano'n yung kami una sa hapon Police Station 2. Isa mga gawin Police Station number 7 sa pagpanguna din ni Police Major Carmelo Nermal ang ginadiri nga bagong hepe sa Police Station number 7 ng Siambray. No? Isa ka 45 anyos nga lalaki. Ang ila naman nga nadakpan sa Daibas operation. Nga ginpatigay diri sa ato naman nga mga kapulisan. May ari ko din tanda no. May mga tatlo dari medyo medium hit transparent sa basic sa say ini siya. May suspected sa may 5 pagit mga palaba nga sa say. Ang nadakpan lalaki ging kilala kay Elvin Himino, 45 years old aksyon Brian. Estimated mga 2.5 grams. May market value around 17,500 pesos dari ang na-recover sa aton nga mga kapulisan. Dugang pagit ni detalye karon na padala here sa ato mga kaksyon sa aksyon na radyo Bacolod. Balikan ka na karasyon dyan Yes, sir. sige. Sa sipatikan sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action County. So nasabot na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat Patrol sa flash report. Sinigid lamang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Way man ka pa pierding by bust operation diri sa syudad sa Bacolod sining adlaw, 3 na sining hapon asod-asod. Anyways, going back sa aton sining topiko sa buong gabi, anhambal ko na interview ko ning babay, no? So okay na gani pagsulod ko sa atubang niya mismo kay may suludlon pa to nga pirtahan gamay custodial facility dira sa Pontevedra PNP. Ang Pontevedra PNP, gali congratulations kay Police Captain Nigos, ano ka ang custodial facility nila purtik limpyo, ano? Pero kung hando magsulod sa custodial facility. Nalimpyuhan lang ko, no? Katinlo bla. That's why ining suspect ngayon na nakita ko to hapa-hapa sa form to do nag pension house lang siya. Ano ay sus ko, kung makita nyo sa litrato ipagba ko ni sa aton sa Facebook abi, daw naga-pension house lang si Inday nga nag-arkila to siya overnight bla. I-replay ko sa inyong tingog niya, kag kamo nang bahala maghusga sa inya kung ano kamatod ang mga palayag niya abi, pero tigin ako niya na nga siya ginman ang nagpatay. Kag wala siya sang ginatawag naton iban pa nga mga upod nga naghimulos o kung nagpatay sining nasambit iya nga biktima. Pero according niya sa police, tingwaan tani kag imbestigahan pa ginaton sa maid-id ini. Ikaw to nagpatay sa imong hinapos? Sa hinabas ko, ha? Nga nahimo mo to ha? Kay gadumot ko siya. Nga gadumot kasi ha? Kay wala sa gapataha. Ginaanoya ka? Naman na ginabuyayaw ko. Lapit-lapit yung tayo sa akong doon. Tapos ginabuyayaw ka nga, aga-away ka mo? Kapilagid, damo na? Managisaga pa ubos na ko siya kay bata ba, hindi mabasta-basta masakit kay gapanugin na sa siya mama. So saan ginaaway ka kung ginasugid naman sa kay mama ya? Kano ginahimo ni mama ya? Wala, inapabayaan niya man lang. Pabayaan lang siya? So pro kaagi man naging saway na sa ni mama mo? Ni mama ya? Wala man. Wala gid siya? So kapila ka nanugid kay mama ya nga ginaamoy ka na? Wala ko gapanugid ya. Away ka gid panugid abi nga ginaaway ka sa bata ya? Wala. So kahapon paano nagsulod gid sa utok mo do akig ka na gid katama siya? Ginano ya ka kahapon na? Ging sugo-sugo ako kung ano labot-labot ton. Tapos ging hagad ako sa sapa. Tapos digto. Nagano ko mo sa sapa to ha?
Nangagad na to sa makadto. So anong Ay, ginimo gusto mo yan to siya sa makita. sapa? Amo na yung digto ko sa yung kuga. Yung kuga mo siya? Ano pag yun? Yung kuga ako sa, tapos yung butang ko sa tubig. Tapos ano na yun? Tapos ging abahan ko sa. Yung aaw. Tapos ging hilabtan ko ang iya kinataho. Ginano mo? Ging finger. Nga ginimo mo to Kay para hindi ko masalaan nga ako ang suspect. Para dabi ko na duging rape siya Mm. sa mga tao, may ibang lalaki abi. Mm. So, anong ginkamatya niya gid sa to? Ang pagkuga ko gid siya. Din una ang pagfinger mo o kung Ang pagkuga. pagkuga. So, sang finger mo na siya, patay na siya. Mm. Paano mo nabalaan niya patay na gid siya? Wala na sa gagiyo. Wala na sa nasakitan. Daw absent na sa, wala na sa. Saan ginahimo mo to? Anong ara sa una-una mo man? Anong ara sa una-una mo? Akig-akig ka? Kay nakulbaan ako to yung nga patay na sa bay. Kay way na sa daway na sa blagagiyo pagkuga ko siyaw. Di, amo na, nga napinsaran ko nga himuon to. Kay, Saan ginakuga mo siya? Anong ara sa una-una mo? nakugoon ko gid say. Dumabalos ka gid bi? Amo na siya, balusan mo gid siya? Saan ginahimo yung permi sa imo? So, sang napatay na siya, ginuba mo shorts niya? Okay, so sang napatay na gid siya, anong ginhimo mo? Amo na, ging finger ko sa. Nagtulay ka lang na yun. Oo. So, way ka man na luoy? Ano nga sitwasyon? Amo na kay wala man ko na kabatsaga mo na. Pero kapang luyaman ko kung ano na himo ko. Way ka man nanugid no sa iyang ginikanan sang napatay mo na? Wala. Sa kapangita ay sila, ano ara sa utok mo sa kapangita sila? Pasipos ka lang? Ipos lang ko. Way nagsulod sa utok mo, sugiran mo na lang? Wala. Way ka man nalag? Dire na lang ko ang nagnugid. Way ka man nalagyo kahapon? Wala. Dira na ako sa balay. Dira ka lang do, way lang may natabo, mo sina? Pero kaagi ka gin pasakitan ka sang imo bata mo? Asang imo hinablos? Nga gin kastigo ya ka ginaboya ka sa mga butang, gin pa siya ka? Mga panghaboy man na sa. Okay. Pero dira ka man gistar sa ila no? Sa tiyo naman. Sa bana ni mama nga bago. Ti subong kay patay na siya anong ara sa anong nabatyagan mo? Nga manay matagaan justice. Matagaan sa justice. So, para way ka man naluoy sa iya peace of nahimo mind. mo to? Naluoy naman eh. Subong ka batyagan na, naluoy? oo, hindi ko gani kalantaw siya sa churayas ng gindala sa balay naman. Hindi ko mahimo ang lantawan sa. Kagi kahibi ginawa ay gabi. Wala. Kaidlip lang ko gina. Subong ginahuna-una mo siya wala? Wala. Subong lang ang gina-istorya. Amo na yun. Mapaminsaran ko kung anong ginimo. Kung Pero, anong sapat. pero day, may ginabatsyag ka sa huna-una? Ginabalang mag-isagalain, lumatsyag, ginapaminsaron. Ga-experience ko sa nga daw galayan matsyag ko. Nga daw, ara, bala daw namin, bala pang daw namin, pang sumbag, bala paderaw. Pader pang sumbagon niya mo? Mga feelings. Oo, parang kahon ta ka, mangpot ko si mo, subiran mo ko ha? Drugs ka? Sa una, Subong niya? waay na. Mga saan o ito nga ano? Mga 2 years na, sobra. 2 Naguntat years. ka na, no? Pero, inasubong nag-inom-inom, ikaw, ano ang sitwasyon? Wala. Huwag man. Wala na. So kung ka pa matibing imo hinablos, bisan patay na siya, anong gusto mo iyang sa iya? Nga, patawaran niya ako sa akong ginimo. Hungod mo man to, di ba? Hungod? Hungod pa sa. Abalo na. Anong gusto mo palabot sa iya ginikanan? Gusto ka diga? Nga, ngayon ako pasensya sa ginikanan sa hinablos ko. Kabay pa nga... Kaway pa nga hilway na ila nga paminsaran. Nga tawhay na sanda sa pangita ostisya. Kaya dakpan ka naman, no? Ngaway ka man nalagyo? Di kay
Way na sa nahuna ako nga maglagyo daan. Gusto ko man lang mabadakot naman lang. Ate, sige. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pwerte, ano? So, nangayo siya patawad sa ginpatay niya. And nangayo man siya patawad sa ginikanan. Kag hambal pa siya ni kabay pa nga hilway na kag nataga na hustisyang huna-huna niyo. Ano gibi ka ugot no sa isa ka amo sini? So kung ako mapaglantaw niyo may problema sa huna-huna or ano nga situation? Kiti ko ni sipon ginaton ka simple nga mga bagay kung pamatian ta ginabuyayaw siya kuno sang 5 ka tuig bing hinablos niya. Ano gibi ka bugat sang buyayaw sina kay wa man nabuot. Ginahaboy sa kuno sa kung ano nga mga bagay dati ano gibi ka sakit ina kay wa man na pwersa. Damo na ka simple. That's why nga ang kagabi ito natabo o kon kahapon itong isa ka gay nga ginpatay sang kung sinong gintabo ito. Amo tang bal naton bla. Nung ka ta magtabo-tabo sa hindi naton kilala kay kadelikado gid. Isugpon ko subong ini tiya mismo nagsalig ang pamilya, way sila naglaom nga ang tiya mismo amo nagpatay sa hinablos niya. Grabe yan no. So muna ang sitwasyon kaina sa angin padulungan naton dito mismo una sa Miranda, Pontevedra. So, hindi ba ta kambal gurong nga kuan guro no? Sometimes hindi kita makasalig 100% sa mga tawo nga ara sa aton sinipalibot kag basahon tagid no? Basahon tagid ang mga batasan sa aton sining mga pamilya, mga upod mo dire kun ano ning ila sining mga giho abi. Bisan utod mo, di mo mapaktan ang giho niya. Bisan hinablos or tiya, hindi mo mapaktan ang iya sini nga giho. So, ang pinaka-the best diri sa sulod sang puluyan, hinang panay no? Hinang panay, maayo nga buot, para malikaw ang kaangay sini nga problema. Di kay nato nagayuhom man lang siya, duway ko kita, bla nga naghinulsol ini, natulala abi, may manang hapa-hapa ito sulod sang custodial facility. Pag-abot ko, kaya man siya nga daw ka-relax lang. Ang kulang lang to siya gani, bag lang kag-electric fan. Nato wala nagsayo lang to siya kag nag-overnight lang. Buwas puli naman kung din siya nga lugar. Amo na, kung isa na masulod man sa utok nato, may ara giman gamay nga nagasabad sa huna-huna sa ning biktima, abi kung suspect. Imagine mo nang ba ito kay na, sir? Sido ko nami kung isa panumbag pader. Tidak mo na bla no ginako yaman kagi sa drugs before. Kagi man siya martilyo sa iya nobyo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action na dyan Philippine Standard Time, la 7:38. Pagbalik naton karon damo kita balita pagyapon nga iaman dira sa inyo. Anyway, sang kaso nga tubangon niya ginalantaw pa to sang police homicide in relation to 7610 ining paghilabot mo sa against the kinamatarong rights ng isa ka bata abi pariside kung ano mga sitwasyon nga check pa to sang PNP. Damo pa sila mga ginalantaw kag why nila gina-discount ang pag-usisa man kung basi may ara man tod sang upod ining suspect kag siya lang nga nag-ako bala sini pero inataran subject for investigation. Sige, pagbalik naton karon tutukan taman ang sunog diri sa Barangay 2 nga nagpatay sa isa ka 5 ka tuig. Balita gikan Kapitolyo Provincial kag sa syudad man sang Bacolod. Anyway, sa aton sa presentation ginadulong gid sa aton sa Santon Plus Herbal Cap nga patunaw sa mga nagabukol-bukol nga tubo-tubo dira. Ayos sa combination ng Santon ang kaso palalakit sang kalawasan may TC to ka sa gabi, wagid kontra tiyempo ini. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Las 7:40. Objective, balanced discussion.
press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing Line! Action! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line! Action! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing Line! Action! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line! Action! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing Line! Action! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line! Action! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line!
Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon, Brian Morden. Sa Aksyon, Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:53 na sa aton sining nga pangalagad. This time, ginadulong sa aton sang immune system sa isa ka tawo. And may life extension dalhin sa ibang nga pungsod gindala sa Pilipinas kag di buenas kita diri sa Bacolod kag Negros kay mayari man diri sang life mga kaksyon. Maghalo nga sa pagbakal sini basi peke mabakal nyo kadamo sumo niya nagapamiki daan. And kung gusto nyo makasigurado kamo, pwede gid ka bisita sa ila sining nga klinika dira sa may GA Esteban Building, Lacson Street. Lapit gid lamang sa Burgos, Lacson. No? Tupad dira DHL anytime, Lunes to Biyernes kay libreng consultation sa mga medical doctors. Aksyon Radio. Ante sa report with Action Marlon Hinabia, ang aton si mga texters mayahing gabi lang kay Jack Balaan, Brillantes Family, sa kay Madam Leni Agustin, Lola Consing Doria Sangpurok Marang Mandalagan. Araman si Dennis Marin nag-monitor, Jonalyn Sibalia Pineda, and we have Madam Teres Simprong Yong, John Mahinay, Jodeth Calvis Pamposa, Ernesto Paul Parino. Good evening, Action Bri. Congratulations again sa tanan nga staff. Kapitan Paul Parr from Gardenville, daw ang pangulimbat di na namadula kung sa akon lang. Sakit na siguro. Daw balatian ko nga AIDS na wala sang bulong. Si Madam Grace Arivalo, salamat man. Mary Jane Salodares, Imbong Jocampo, si Donnie Zambales, good evening, Action Brian, monitor kami rin Marietta Village, Barangay Talok, Bagos City. Si Tisok Patigas, Araman, Paul Spat III, Dijen Juna, we have Agustino Ledesma, Sala Carlota, John May Binias Diosoy. No? Good evening, Action Bri. Great ko lang si Nanay Jonita Permigin nagapamati sa Action Radio. Roland Bantolinao, good evening, Action Brian. Good evening, Bacolod Arilang Kodria, monitor sa Makati. Heaven, Len Cantong, salamat sa pag-monitor. Watching live, halin sa Metro Manila. Rowena Jopines Bakiano, Heaven, Silinlin dahil Lampaso, good evening, nag-monitor sa San Juan, Manila. Rebecca Pardilio, Reynaldo Poderoso, DJN again, si Shrek Grace Barindon, high shout out lang sa police na yon to protect and serve, panindigan niya ang pagka-PNP niya. Edwin Pineda, good evening man. Lani Tolentino, good evening, Action Brian. Always kami nagpamati Action Radio. Kag si Tatay Crisanto Tolentino sa Kawayan na nagamonito man sa Action Radio. Balikan ko karon ang iban mga kaksyon. Pero daligid lang kay na may gindaho sa aton nga papel Action Mario. Nagpamati gini sila kuno dira sa may Rayana's Food Hub, no? Si Mary Jane De Los Reyes, Jessica Rivera, si Lauren Pearl Amparado kag si Florence Chris Estrabon. Ano na nga lugar ng Sean Mar ganing nga kalanan nga magla sa kilid seawall bla? Pakadto ka sa dulid, may arada mo? Oo. May arada kalanan nga sa kilid naga-monitor sa Action Radio tong kalanan nga mga isda balang baligyaw. Kanami to, no?
Salamat gidra sa inyo. Anyway, sa ring mga balita. Capital Reports. Action Marlon, hinabi Action Mar, mayong gabi. So na bra, importante ining hilikoton man sang mga opisyal naton sang gobyerno ang pagdugang sa ginatawag nga bed capacity sa mga hospital diri sa Negros Occidental ug galing ka sa 11 ka mga district hospital, 4 lang anay ang unahon. 4 lang ka mga dalagko nga mga hospital. I-upgrade ini idugangan ang kanamuon sang hiligdaan sang pasyente para ma-resolbar ang dugay na nga problema ining gasolubra nga kanamuon sa mga pasyente aksyon na baray. Halos tanon nga mga hospital sa Negros Occidental hambal ni Dr. Leonardo Eusebio ang pamuno sang Hospital Operations Department nga sobra sa bed capacity. Para sabi ang bed capacity 100 but sa lingon 100 lang ka mga pasyente maakomodar. Kasobra ko na 200. Grabe, no? Di ka damo mabalatian nun? 183 to 187%. Grabe, no? Ang sobra. Galing kay hindi man pwede aksyon baray mabalibaran ang pasyente kakabuhi isang taong lagas basta may ara lang sang lugar. Medyo fix, no? Ang iban daw gabalon gina folding bed mo para lagi may higdaan. So 4 ini ka mga hospital, galing kay way pasang patod balang bulan, pizza or tuig nga matigayon ini kay may mga proseso pa nga dapat sundon kag may budget nga dapat pangitaon. Pero nagpasalig ang Sumray Department of Health nga budget ni si Dalomsang Universal Health Law. Universal Health Law may budget ini. So kabahin
Kung tanan nga 11 district hospital mapa sangkad man ang bed capacity. Pero dili lang anay una ang dalagko nga mga hospital. At tigin umpisahan na ni dira gina diretso action mark. Basing 11 basi madugangan pagid. Hospital. Oo, ang district hospital basi ko madugangan pagid bla. Wow. Kay magluwas 11 action marami ara gana tuwag nga primary hospital mo nagagmay bla. Mga Lucy Catuna, sa Isabela, inagalay niya wala na sila na paidalom sa Hospital Operations Department. Kung na paidalom na sila sa Provincial Health Office lang. I see, okay. Kagmay. Si pila lang ang ilang kapasidad na Pila lang pulo. mga pulo lang iban. 15 abi. Oo. Pulo, 15. Dara na. So, maning balita gikan sa Kapitolyo Provincial para sa Action Farming Line. Action Malong sa Bayaw. Nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Action Bar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Mayo ini nga mga plano kay ti kabalo naman kita ang tawo nagabalatian kung kaysa kundi nga mon sining istasyon sa Action Radio ang atubang naman diri emergency ginio sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa ambulance nga nagasinuliyaw di sa matag-adlaw nga tanan matyagan ko sa isa lang kadlaw may 50 lang actioners nga nagasinulod ang mga pasyente no. Ina pinakanubo na ng 50 sa kada adlaw ina iya. Gasinulod pinakanubo bi 30. Tisi sa kadlaw pila lang kabilog ang gagwa nga nagaayo nga pasyente. Butan ta may gagwa pulo, buslan mo ya 30 bilog. Ti amo man sa ibanda nga mga hospital. Mas damo ang nagasulod sang sagwa sa matag adlaw nga tanan. It's about time na man siguro nga mas i-upgrade naton ang mga hospital diri sa Negros Occidental sa mga district hospitals. Ti maayo kay nadumduman ini. Kung pwede pa lang ning 11 dungagan abi duha pagid or 3 para maakomodar gid kag matatapan ng pasyente. Ang iban gani kalapatay ang reklamo way ginasapak sa mga tawo kag mga nurses, doctors sa inang hospital. Bangod sa kadamuon sang pasyente, mga kaksyon. Speaking of hospital, may isa ka pribado nga hospital diri sa Bacolod nga mga animalistic man ang nagaamuma sang mga pasyente man. Kung hindi mo sila pagsangalan sang kwarta, kag i-mag-down kay mo yan, di ka ginila pagtandugon, bisa na mapatay ng pasyente mo. Porte nga hospital niya, radang hospital before sa Riverside, may hospital, danaan mo na ang inamuno ko na. Mako mo na mo yung duwa ka na kuras ka tinirda. Kung hindi ka mag-down imo sa ospital ya, nga i-down ya, pawalaan ka lang ya sa mga residente nila nga mga doktor da ka mga nurses da. Hindi mo sila pagyaw-yawon, hindi magililiho kag magsala espiritu nila. Pagyaw-yaw mo, dayo pudyot sa pasyente mo lakat, gasala ma espiritu nila kay doktor na order na nila mo. Tina kasi nga mga tawo, why sila gaulikid nga mabuhi pasyente nila. I don't know kung nabasi nalipay ni sila nga mapatay pasyente nila. Kung isa daw makapamuyayaw ka, kung isa daw kanami, mamalikan ta ka mo rin ka pang isa-isa, kung daw kanami, naging mo galing kiti, kung kaysa daw mapunggan man ko galingon mo bla. So, why ni sila, I don't know, kung may ideya ni sila, kamayara kita sang layi sa Pilipinas, nga dapat unahon mong pasyente sang sa kwarta. Although ating pasyente, hindi ganyan tamaan kay emergency, pero dapat tatapon, gid, kay gindalag na sa hospital, meaning gusto magpabulong sang sina nga pasyente. Pag tutulok-tulokon ka lang, puro lang sa interview, puro lang pamangkot kung nag-ano ning pasyente, tabo siya ni, naano ka, tani kung pamangkot, bala may ginatatap, bala ahay, pagbutang sang termo dagod ng taon kung nagahilanat, o kung way, gid. Sa pag-check sang dughan, kung nagakuba-kuba, kung nagataas, nubo ang dugo, gid. Nagapalaraktis pala nga mga doktor, ang signs, amo na nga mga doktor, di ba ginamang-an kung kaysab lang ang pasyente mo, but anong ginauna nila kung galingon lang pagupugwapa, pagupugwapo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kung yaw-yawon mo lang sa oras, di mo ubos mo. Kung matabo ni sila, grumbot lang kung anong mabatyagan nila. No? Ini nga mga tawo nga ini. Tiyan mo na, kung sa una, mambal kita sa mga pribado ng hospital, mapatay lang yung pasyente mo, nung di pagkitan dugon. Subong do, hindi na pribado, publiko, pati pribado, subong animalistic naman. Duway naman gana, magsapak kung doon di ka down sa ila sa ginapangita, nila pasyente mo gatunganga na bla. May negoro sila, kada magpagsulod kada sir, dalaan mo sila pugakang panayaan isa-isa, tinawang-taon na magsinalang spirito nila. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon, Brian Morden. Sa Aksyon, Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:22. DTX 500 mga kaksyon, ginendorso ginaton sa inyo para sa pagpanubo sang level sa inyo sugar, kompleto management sa liver detox sa aton sinisulod lawas. Para sa pagkontra sa naman nga sa isang balatian. Halin sa kay 0765, may ara gid guro action bray kay nga delayed ang iban nga mga facilities si Madam Evelyn Inias sang sumag. May connection sa pamangkot na kina kung grabe nga makulimbat daw sa SEA Games. Halin naman sa kay 8053, good evening action Brian. Uy, may kwa ginadaya ang takaban sa SEA Games ya 50 million plus 11 billion nga budget, araw-araw nga wala gin may malapaw da si Tintin. Kasagad sa mga naghahatag sang feedback sa aton diri, no? Halin naman niya sa kay 3842, good evening Action Bry. Okay, thankful nga nagkanto gid ko da para makita tagid kamo nga akon mag-broadcast ka. Ang ma-imagine pero personally ka-formal tsura mo. Kung naman kung live gali ko Action Eden, itsura ko. Si nanay ni Kina nga nagkanto di. Ano tong pangalan ni nanay man? Halos pati si Eden Abuso, pinangita yan eh. Galing wait ka di. Oh, si nanay taga handumanan ba to Kina mo, gin isa-isa kami din, no? Ka-formal tsura mo, kay kung maghambal ka daw kabugoy. Sige, kung dalawang tala ni sa lingaw-lingaw na ya. Kay para sadya, no? Good evening, 65. Good evening, 65. Halin sa kay 6589. Good evening, Action Brian. Daw kalain man tani ihambal nga kalampingasan nga mga politiko. Pero nahambal na, no? Nga nagkapot sang komitiba sang SEA Games hasta pana bolsahon pa kahuluya sa iban nga lugar. Basta maluwas lang nila ang bulsa, mga wala huya. Si Madam Leia La Castellana, Action Bry, hambal ni nanay, ikaw lang gid kuno ang maintindihan niya nga magbalita, idol ya gid ka mo. Pag sure. Sige, halin sa kay 4842. Action Bry, kibot man ko si mo ba? Hambal mo la 5 ano man goro ga pills kaay. Pasensya gid sa kadamuon sa ginahuna-huna ko gakasala man kita. Sige na daya. Sir, kasi may ara ka padakwan, sir. Inang, I'm sorry, video sa sunog, bla sa Gonzaga, bla sa oh, kasi may ara ka da sa Gonzaga, no? Good evening, Sir Bry. Wala na palapaw, guro ang palaro, Galing palaro, pag iniyayaw. SEA Games, kadamo lang gid panulay. Mga panulay, pag imo, man. Good evening, Sir. Ang nanaguro ya, kasuyop na siya bo, ang suspect. Nga nagpatay sa iya hinablos. Why man sa kasuyop kaya naguntat na. Basin daw naglalapaw na ganyan gurong huna-huna. Halin sa kay 2535. Good evening, Action Bry. Monitor lang kami ni happy birthday lang to sa apo kay Luisa kag Luisa Bacos. Nanay Heidi niya sa Hacienda Casalagan, Pontevedra. Ara ko na kay na sa inyo. Galing kay ara ko sa Miranda. Ano? Ari man iba no. Nagapatamyaw diri sa piyak nga side.
Malabutan ko lang nga, please, kay kawala naman kamo, no? Si Manong Simeon Ronquillo, nakatutok na, upod yamanda si Jocelyn Calamaan, avid listener sa Action Radio, Manong Abel, Manang Tanduay Sabio, Purok Santan, Barangay Abonan, Sarge Abing, Albert Gobaton, Sambago City, Riskyo, Manang Bika Diaz Sarona, Alan Androy Sarona, Minchi Sarona, paring Junel, Milania, Bulak, Siferiano o Consiferiano, especially to my fiancé ko na si Mami Eva Harovilla, proud OFW halin sa Riyadh, Orlando Hulo, Sir Elmer Libuon, sa Silay City, Linis ang Lag-asan, Bago City. Swerte. Sige, salamat gidra sa inyo. Online sa firing line. Last 8:26 daligid lang sa baron ko gamay si Lieutenant Colonel Ariel Pico sang BCP. O, sir, maayong gabi. Action Bayan, mayong gabi sa bugus nga tapos ang Action Radio kag sa kutob sa malabutan sa aton nga pag-broadcast sa aton nga gabi, mayong gabi gid no sa aton mga pinalangga nga mga listeners. Yes sir, duha kadlaw na nakaligad dato nagluntad nga sunog dira sa may Hava Pension House sa Gonzaga and anong patay, may mga pilason. As alleged, gina-check karon sa BFP anong mga allegations, mga speculations
so far? Sa Subong Action Bayan daw wala pa Wala ako pa. kabaton sang spot report gikan sa atong Tactical Operations Center sa nambal ko na Action Bayan. Maski wala kami accomplishment pero sa totoo kung nagasunod sila hindi man kami manakop Action Bayan. Kag nasunaran ko bala sir ang lugar nga damo ga vape daw ay nasubong. Tuod na. May ari kini duha ka lugar di nga kapihan blabaw dira ginaslaga tampok kung kisa do may sunog man kun imo lang tawon kay gapuog ang aso. Subong sir do mga 1 week na ni Guro labay-labay ko why na linong sila. Why nagapuog ang lugar? Basi ga panago lang sila Action Bayan kay di kabalo man sila nga ang aton nga kampanya seryoso niya mo especially pag iyan na statement sa aton nga presidente labi na gid subong nga Action Bayan nga may ordinansa. May ordinance kita. At 1,000 no sa kapigado subong ka panyimpo pinatag pa punishment o penalidad sa aton dira ng mga kauturan. Yes, correct. Mas manami nga magasunod na lang kita at least everybody happy no. Wala si matagan sa penalidad Action Bayan. Yes, with that sir, madamo nga salamat kag mabuhay ka sir. Mabuhay din po kayo Action Bayan, mabuhay po Action Radio. God bless po and more power. Yes. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, ang aton malang didto kay ti allege ganing kawat ang motor, gintinguhaan nga paandaron, ginpa-ignite ang iya sini nga mga linya dira pa mag-andar kag didto nagumpisa ang pag-ibwal sang kalayo kay nagsiga. May hambal nga may ginhaboy nga helmet nga ginsunog sini mga suspect nga ini. So mag-inamo sini ang aton lang naman paghangop basi ma-intra man ang PNP sa pag-imbestigar kiti separate manimo. Pero basi dalahigon dala ni sang BFP. Wala talaton tani kabay pa nga mahatagan man hostisya kun matuod ning report nga ini kun hungod nga nasunog o kun insidente gid lamang dapat mahatagan hostisya kag conclusion ining sunog nga nagluntad dira sa may Hava Pension House mga kaksyon. Last 8:33 ulay hunon ko na lang si Action Dale Salazar sa Rimatinion sa mga balita gikan sa Kapitolyo Konsyudad sa Bacolod. Pero may gabi lang sa aton sining nga mga kauturan na, no? Halin sa may kay area kay Rinalin ng Balnyac Sombray, greet ko lang si Sally Papa Richard Hikali kag ang Morden family. Always mati si mo tunog-tunog radyo nila bag-o battery. Mati gid kami diri sa Natuyay. Kudkod San Carlos City. Daghang salamat si Dairanda po diha, no? May gabi diha kog si Indang, si ano pangalan isang bana ni ng Indang man lipat ko. Si Obing, si Marisa kag ang ilang sini nga mga bana babes dira, no? Good evening man kay Rofi Libran, naga-monitor. So no kay Libran, hambal niya bisan ano pa nakadako sa ospital, ano pa kadamo sang bed capacity or kadamo sa mga katri dira ko ng mga doktor kag nurses do way man gana magatipan pasyente wa mangyapon ayo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Last 8:35, we have Action Dale Salazar this time gikan sa Bacolod City Hall makaksyon. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Yes, Action, Bray. May ginapatigayon sa karon nga rehabilitation dira sa area sa Bacolod City Public Plaza, Action, Bray. Kaya ang Gobyerno National, particular na ang Department of Budget and Management o DBM, naghatag sang 23 million pesos sa local government sang syudad sang Bacolod, Action, Bray. So ang explanation din ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia, hindi lang Bacolod City ang nakabaton sang kwarta halin sa DBM para pondohan ang isa ka proyekto, Action, Bray. Notice no kay Mayor Bing sa mga lugar sa ginatagan ginalokaran sang pondo sang DBM. Ang Bacolod City ay isa sa may pinakadako nga pondo nga nabalan Action, Bray. Ilabi na nga ang Bacolod, isa ka highly urbanized city, Action, Brian. So kay Mayor Bing, supposedly ang rehabilitation sa Bacolod Public Plaza dapat ma-start siya sa bulan sang October o kon Mascara Festival. O galing wala ni siya Action, Bray gin-push through o kon gin-patuman sang bulan sa October bangod meron sang celebration kay hindi luyag ni Mayor Bing nga maapektuhan ang paghiwat no sang Mascara Festival. Rason nga subong nga bulan sang November gin-umpisahan sang contractor ang pag-facelift, Action, Bray, rehabilitation sang Bacolod City Public Plaza. Action, Dale. So, developin na tong rehabilitation gani sang plaza before
10 million or 15? 10 million Action Bray. 10 million, Do iya sang office si Congressman Greg Casataya. Amo na siya ning mamangkot ato kay Mayor Bing. Sangin mamangkot ato Mayor Bing ano ang scope or kon cover bala sang rehabilitation sang sining Bacolod Public Plaza kay 23 million pesos ang budget. Susunod kay Mayor Bing ang walkway Action Bray ang ginalakatan ng sang tawo ng semento, ang black and white na ground sa plaza, additional suga improvements sang lightings. Amo ni siya ang cover Action Bray sang improvement sining 23 million kaya ginhatag sang Department of Budget and Management. Actually kay nalagad sa plaza. So dito nakita nato Action Bray ginadrill nila ang ang semento bala nga ginagyan sang tawo. So amo ni siya ang isa sa mga nakita naton didto nga pangislan. Ining mga salsalon nga ara makita nato sa garden ang makatawo maglakad Action Bray in pang kakasman no. So Action Dale ini siya. So ang DBM may ara na sang program of works abi nga ang 23 million para giniya sa plaza publika or the LGU maka-choose ang LGU sang gusto nga proyekto nga dapat trabahoon? Correct Action Bray. Actually, sunod kay Mayor Bing, hindi niya sa ulo, hindi niya memorize kanong program of work. Pero meron sang program of work sa ginpreparar ang Bacolod City. Ngayon, 23 million, magkakatugid lamang sa rehabilitation sang plaza. Kaya sunod si Action Bray, dapat antes ang November 30, dapat mayroon na sang kontrata. Dapat nung pisahan ng proyekto, bangod may possibility nga bawion sang BBM ang ining 23 million Action Bray. Rason kay Mayor Bing, nga ginhingagaw nila nga before November 30 nag-umpisa na no ining pag-facelift. Action Dale, pasensya gid mangkot-mangkot gid ko nga sa kadamuon sang dapat tutukan nga proyekto sa Bacolod nga public plaza gid kido hindi man gid needed abi. We have Vendors Plaza, we have Central Market, Libertad Market nga nagabinasa kita mag-ulan. Gano nahimo kita nga busay dira. 23 million is too much na tani grupo obra sa merkado nga rehab tama lang bisan gamay-gamay la Action Dale mga maplasa gidhaw nga do hindi man gid kinanglanon. Kay hambal Action Bray ni Mayor Bing kinahanglan i-maintain no ining itsura sang Bacolod Public Plaza kay sunod siyang di pag-describe dapat mangin maskara resilient ang Bacolod City Public Plaza Action Bray. Di maskara kita, I'm sorry Action Dale, maskara kita next year pa iya. Ang aton nga mga vendors nagaugta subong wala binta kay ang ilang nga sitwasyon hindi nila mahangpan. Ang Vendors Plaza kag may kulang nga rehabilitation. Ang merkado naton sa Central Market suliton ko ang baligyaan sang isda dire Puriyagaba do naglabay kay mo sa Lamawan likod balay to ang halin sa Banggira sang ilang balay. Sa pagkadamak tiway ginaton masiplatan ina susko. So kay saban Action Bray sang siyudad sa Bacolod kay ining 23 million nga budget no ang DBM ang scope kining program daw sa Clean and Green program Action Bray. Okay. Nga dapat ang program of works mo dira dapat related sa Clean and Green program Action Bray. Kay kung hindi na Clean and Green program hindi una paghihatag sang DBM. So sabayan sang alkalde so amo ining napilian nila ang Bacolod City Public Plaza Action Bray. Nga man kaniyang hambal niya sangin pamangkot Mayor Bing the previous years may araman sang renovation nga natabor rehabilitation sa plaza ang ginsiling sang alkalde ang coverage siya before Action Bray ining suga lang no ang mga pagkayutang suga pagbutang sang speaker kag iban pa so ining 23M so kabilugan agad sang Bacolod City Public Plaza ang expected ginapabot sa publiko nga mayara sang changes kag pagbago action Brian. Ano ang tingog ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia. Mayor, next start na ang atoblang DBM na muna siya before ang sa plaza ng Mayor. Ara na. May nakita na ko. I saw it myself may gina-obra na sila nga portion. Isa pa kinanlan mo gina-empisahan because there is a requirement of DBM nga dapat by November 30 ang tanan nga funded nila. Kung ini mo hindi man lang Bacolod sila ni involved no tanan ging divider ni ang budget sa mga local governments. But of course even if you look at it, Bacolod had a lion's share kay tungod normally na gina-proportionate Manila sa syudad mo. We are one of the bigger cities. We are 23 million
presumably is bigger than the others. Yung pag-delay na namon to a certain extent lang because of the Mascara Afflict, but it is designed, it will be Mascara resilient. Ano mga specific improvements sa plaza? Isa ang black and white na, tandugo na. Ang bilog na, yan lang walkway na. Tapos, mga suga, next time kung gusto nyo, dalawang kong program of Ortiz. Hindi mo kami memorize. Siyempre, nabatian na ang tingog sang alkalde sang siyudad ng Bacolod, Mayor Evelio Leonardian, according siya, magalawig sang isa ka tuig, Action Brian, ining 23 million pesos nga rehabilitation sang Bacolod City Public Plaza. Ang sunod siya basit sa nga press con, madala niya ang program of works kung ano bala ang coverage kay ini niya sa Action Brian. Ang IT mice dire abi kung di-engage baga kadto ining 23 billion pesos na pondo nga ginhatag sang gobyerno nasyonal. Amo to kina naman koto kon sa program of works dira ang DBM amo may ara sang poder nga makapapili ang LGU kung ano dapat nga mga projects ang kadtuan gid lang Action Day. Iya Action Brian. So clean and green gali niya, clean and green. Domi na sang program ang DBM nga nagahatag sa mga pondo sa mga LGU para sa clean and green nga program Action Brian. Daw dira ang concept or ang tema abi nga para ma-improve ang sa dira ka specific na lugar sa ka-LGU. So ting merkado i-clean tayo kay butangan ta mga bulak para mag-green man Action Day, di ba na? Pwede man. Pwede Action Brian. Kay mga plano na concern na Action Day timbre nga bakal kita sa merkado. Ikaw ka pa pumakal ka man sa merkado? Wala pa. Wala pa. Na mga December 15 daw timing na mag-abot mga bonuses. Aba. Dito ka namin man lang magpamakal. Like for example, sa SM na lang daw why man commercial value. Kung mamakal ka na sa SM nga kalimpyo sa mga tiles or anong lapakan, mga floor. Dako dito ka namin manlagaw mo sa isdaan nila kagkarnihan. The same sa merkado Action Day pang publiko, di ba? Daw ka komportable Action Brian. Even may pila diri ka mga public market sa Negros Occidental like San Carlos Action Brian, Tinlo, organisado. Daw example lang nato ang iban nga mga LGU may public market na ginaran man sa city government like San Carlos recently nagdaog Action Brian nga daw ka Tinlo nga syudad sa may Pilipinas. Ang San Carlos City, ginapabugal naton sa Negros, nag-aisahanon nga syudad nga most cleanest city o podyang Iloilo kag Baguio Action Day, di ba? Sini nga tuig? Correct, Action Brian. So, may ara ganiya, isa ka, ato na kutsukutso naman lang nimo. May ara ganiya merkado ya dito somewhere sa Luzon. Merkado, publiko, Action ya Nelms, Action na El Rey. May cart ya. May cart nga doon, kaya ka pamakal sa SM, may cart ka nga dala, pero may bantay lang. Galing kay ibang nakarga na sa salakyan puli, tido ka budlay, kaya open ang merkado So mo nang dapat nato nga sundo Action Day, no? Correct, Action Brian. Pero diri sa mga public markets rin naton, ginahulat pa sa City Engineer's Office since may 25M naman na pondo nga allocate ang City Development Council o CDC para sa improvement sa Bacolod Public Plaza, pero wala pa gid Action Brian ang timeline kung saan masuguran ang improvement sinang Vendors Plaza kung mag-started man ang improvement maapektuhan ang nagabaligya dila sa karon sa Vendors Plaza kag another problem naman kung diin sila temporaryo nga ipakamtang sang mga otoridad or mga city officials na to Andres may Bacolod City. Sige. Slight lang ko ni isa makabalita Action Day. Ano ni Action Day? Yes, Action Brian pa dayon. Ang isa lang to kabalita mo, video slide na Action Day la, kay medyo kolabos kita. Ano tong isa gani? So kahapon nag-meeting ang mga concerned officers like Bureau of Fire Protection, City Engineer's Office, Office of the Building Official regarding sa natabo nga sunog dito sa may Hava Pension House Action Brian. Nagatag dito sang update sa Buboy Cotanya nga hindi pa gid nila ma-establish kung ano ang rason sang sunog Action Brian nga nagresulta sa pagkamatay sang 6 ka mga tawo. Pero dito sa meeting kahapon, gin-suggest ni Mayor or ni Vice Mayor Sid Pamilyaran nga kung mahimo Action Brian makabalay ang mga konsehal naton diri sa siyudad sa Bacolod sa ordinansa nga i-require ang tanang mga business establishments nga tagan sila sang maximum nga 2 ka bulan para i-process ang ilang business permit Action Brian. Kaya matumduman ang Hava Pension House on process sa gihapon ng ilang permit na-encode na ang ila dira nga mga papeles pero wala pa reflection. Balikan sa Action Day kay interesado ni isang balita yo.
Kabalo ka, ka-alarming na sining mga sunog-sunog diri sa aton nga kung kaysa ang pila ka mga establishmento wa isang kompleto nga mga business permit sa din ang inang business permit amo na ang dalan sa pag-inspect sa mga kaangay sining mga smoke alarm, mga kunanong gamiton da sa sunog if in case given emergency. Action Dale. Yes, Action Bryce. Na-mention ka na mo to ang suggestion ni Vice Mayor Sid Pamilaran nga magbalay isang ordinansa ang mga konsehal ng hatagan gid lamang mga negosyante, mga business establishments ang maximum nga 2 months para maproseso ang tanan nila nga mga requirements tubtob nga may issuean sila sa business permit. Action Bryce. Isa kaso sa Hava Pension House November 2019 kaya natabo ang incident, Action Bryce, pero wala pa gid sila sang business permit nga ginatawag on sa gihapon ang ila nga mga papeles, Action Bryce. So suno kay Vice Elcid ang maximum nga 2 months dako na nagan, Action Bryce, kasi ona para iproseso ang ila nga business permit. Kasi siya kung kompleto man lang ang talang nga dokumento sa kanegosyante, tatlo kadlaw, Action Bryce, sa business one-stop shop, tapos na makuha na ang ila sining mga permit, timkamba kaya business permit, meaning naka-comply ka sa talang nga mga requirements nga ginapangayo like ang fire code, ang sanitary dira, ang national building code, pagiban pa nga mga requirements nga ginapangayo, Action Bryce. Suno kay Vice Elcid, naghambal ang BFP nga mayara sang sprinkler kag alarm system ang Hava Pension House, pero wala nahibaloan kun bala nagaandar ang ini nga mga kagamitan, Action Brian. So sunod sa yati na istorya naman ang mga konsehal, no, ilabi na mga grupo progreso, sunod sa yati kabay pa nga makabalay sang city ordinance nga i-require ang mga business establishments, mga negosyante, nga dapat within 2 months, umpisa na nakakuha na sa application sa city permit sa Nicing Division. Dapat makompleto na deduction, Brian. Bangod kung hindi, may mga penalty lang nga ipapanaog batok sining mga negosyante. Mga update o balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Papasan ko nilang parte sa mga business permit nga ini. Kay basi hindi lang ni isa din nga mga ining Hava Pension House ang on process bla. Basi damo pagidi. Kag palayo lang basi masulit ining insidente nga ini. Las 8:49. Objective, balanced discussion, fearless comment. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Firing Line. Aksyon
Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line! Action! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo,
mensahe mula sa ginadampikan. Batalyon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Action Radio Philippine Standard Time, last 9:03. This time check is brought to you by AC. World-class quality. Oras gaan pag may 27 dias na nabili mag-aksyon, Pasko na. Samtang 34 dias na nabilin kag mag-asaylo naman kita sa tuig 2020. Santan Plus Herbal Soap mag-aksyon. Habon pampaligo, pampalinis sa aton siningalawas. Kag Santon Palanios pampadula panuhot para nakit sang tiyan, para nakit sang kalawasan. Wala kita sa igo pang oras mag-aksyon sa aton sininga pagpangalagad. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Elmar Madera and backup man Action El Rey Dotilios. Sa News Center, we have Action Eren Aboso. Standby karon sa Action Night Patrola with Action Eric Magbanwa. Kagin nyo naman nabatian isa kamemorabling istorya sa Action Farming Line. Maghilibati tabuas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.